Mga kabistado, may ara kita subong sang special project nga pagpatulungan. Ini may kaangtanan sa isa sa mga utod naton, isa ka single mom nga nag message sa aton personal agud yung magpangayo sang financial support or rather bisan din bakal lang sang mga gamit pang-eskwelahan sang iya nga kabataan tungod kay single mom siya, duway ka bata, way pagamit hasta subong sa eskwelahan kung mag-eskwela. Sa ka grade 4 kag isa ka grade 6 ang iya nga mga bata, no? Imbayaan sa sang iya nga bana, I don't know kung anong ginhalinan, pero siya lang isa nagakabuhi siya sining o nagabuhi siya nga duha ka mga kabataan. Ari yang message. So kung makita ninyo yung message, no? Silaw. Masilaw. Okay, ara. Kita ya. So muning message din pamangkot naton ang kabataan kung sino then ari ang sabat niya. So katuan naton siya mga kabistado sa ilang lugar subong nga mga tinion. Okay? So let's go. Tulungan nato ang lugar sa diin dito naga-star ang ining Iloy upod ay duha ka mga kabataan mga kabistan. So nagapadulong kita subong mga kabistado sa lugar sa diin diri naga-star ang mag-Iloy nga nagpangayo sang bulig sa aton hatagan sila sang bisan inugbaka lang sang mga gamit sang iya nga mga kabataan nga naga-eskwela bangod kay nabigado gid. Paibalo lang na sa inyo mga kabistado nga ang Radyo Bistado hindi ini kay balita lang gid nga tanan-tanan ang himo naton. Kundi nagabulig man kita sa mga buruligan gid nga kinahanglanon nga buligan gid, no? So amo ina ang Radyo Bistado. Zone 5 na di ko, no? Oo, Zone 5. Lapit na lang tayo mga kabistado. Zone 5 Barangay Balantang, Haro. Ang iyang hambal diri sa iyang message nga bisan balay nila do maguba na mangod pigado sa kapigaduhon siya lang isang nagatrabaho remedyo general pa. May hapon. Dahil din ang Zone 5. Diri na. Din ang balay ni Kwan man. Tultulan yung balay ni pangita ko ang balay ni Sheila Lapating. Di na dapit. Ito sa may unhan. Ito na sir, oh. Spunta pa? Oo. Ate, sige. Thank you May hapon. Mangkot ko ay din ang balay ni Sheila Lapating. Ang balay ni Sheila Lapating, tutulan nyo. Saan mo na sila? Ay, si Pakulo. Si... Nakita ko nga ito ko. Sa Radyo Bistado, ho. Masaraw. Makatuan na sa namon, kaya may higin pa nga ito sa bulig sa amon pala. Din? Ini? Ito lang sa may punta to sa... Puntaged? Sige. Salamat. May hapon. Mamangkot kami din balay ni Sheila. Ikaw na? Ako. Okay. O, sige. Among balay sila. Din balay nyo? Ato patuhong. O, sakay di. Loko sa kay di kuya sir. O, sakay da. Dra ka sa likod. Amo ni bata, ya guro.
nga estudyante ya. Karon ka po? May nga pon. Din balay nyo mo ne? Ini? Maparking na ka. Pwede kami ka parking di skilid. Dito lang sa kin. Sikat lang, ay ni. Mo ninyo balay? Sus. Sus. Dili lang taon ta mo ni nga lagyan. Nga? Amo ning balay ni ng Sheila ote. Dili man paano ka di maikaigo man? Igo man ipiliton ko kanya Eh, sir. go ganin, sir, ganin kay go. Oh, piliton ko na lang yan sir. Makasulod ko na sir para makatulog lang. Pero tahan na sang inao. Oo. Bilang taon tabi. Masunod ko ha. Basta sir, basta sir. Wow, gutok. Kasulod na ko sir. Masih ba na bukuhaan ko dari sir? Tapos sir? Okay. Dali di Bon. Si Buni pagkatuwa di. Be. Mga kabistado lang tawang ilang nga balayo. Amo ning balay sa ato nga bruligan. Dali di. Video hadio. Ari oh. Na so ilang nga di sila gakaon. Dili man sila ga luto oh, ari may ikuan po. Dali di. Ang tawa di Bon, sulod di Bon kasi. Igo. O kananay. Oh, rila ko ano. Muni kan. Muni ila pagkaon oh. Ay.